Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mangrove tree planting, isa sa mga aktibidad nga ginpatigayon sang City Environment and Natural Resources Office bilang pagsaulog sang World Water Day. Sa pagtanom sa mga mangrove sa kilid sang Iloilo River sa Barangay Ingori, La Paz, ginpaagi sang Iloilo City Environment and Natural Resources Office ang selebrasyon sang World Water Day. Kapindo 150 ka mga mangroves ang gintanom kaupod ang Iloilo City Police Office. Para sa City Enro, importante ang mga mangrove agud malimpyuhan ang tubig sa suba. Kung natawon naton, ang tema subong sang World Water Day is valuing water. So kung ano ang importansya sa tubig subong sa aton. So kung i-apply naton ang mangrove sa aton nga water system, kung sa aton nga suba o sa aton nga mga kadagatan, kayo nuway kay ang mangrove naga-absorb sa mga water pollutants. Silingon, naganami ang water quality sa aton nga mga water system. So amo na ginabalyo na namon kay tungod nga una bes ang aton nga river, ang balong di man nato, siyempre damo ng mga pollution, no? Tapos may ara kita sa mga sedimentation nga may ara may heavy metal. Amo na nga ang mangrove planting, sila na naga-purify kag sila naga-regulate sang mga pollution nga ara sa aton nga katubigan. Isa man sa mga lugar nga pagatamnan amo ang mangrove forest sang syudad sa Barangay Hinaktakan, La Paz. Na narisari nga klase sang aquatic resources ang makitan diri kag may dako man nga papel sa pagpadamo sang populasyon sa mga isda kag iban pa nga mga marine resources amo ang mangrove. Ang Hinaktakan in terms of sang ila dalang mga aquatic fishes nila, no? Kay tungod nga dense dira ang mangrove, damo-damo ang mga catches nila. Kay ang mangrove is kabalo naton is the breeding ground sang kaisdaan naton, fishes naton, ang breeding ground na sila. Kag amo na because of the importance of mangrove nga nag-regulate sa sang water quality, nga ginapanami ang water quality, that's why nadamo ang sinulod paging ang mga isda. Ang mga mangrove diri ang paborito man nga hapunan sa mga pispis, ang iban migratory bird. Gani ginatawag man nga bird sanctuary ang lugar. Gani panawagan sang City Enro sa publiko hatagan sang importansya ang tubig kag magkooperar sa paglimpyo kag pagpananom sang mangrove. Ang amon nga panawagan, kinahanglan ang tubig, no? I-value gid naton kung ano ini ka importante sa aton nga pangabuhi, no? Sa aton nga life. Kay kabalot nga without water, wala man sang life. Okay? So amo na ang mga aton nga mga resources dapat halungan man naton kay importante man sa not only sa aton environment No, damo ni sa may kanami kita, no? May mga sektor nga pwede niya makabulig, no? And then ang amon lang ginapanawagan man sa pumuluyo, please help, no? Nga para makuha naton ang environment kag byway man no, nga mabulig like mangrove planting, tree planting, clean up, no, sa mga aton mga water system kay kabalo kita nga ini maka-reduce, no, kag ini maka-mitigate sa mga pollution nga sa aton palibot. Ang World Water Day ang ginsaulog sang Marso 22, apang naghatag sa isa ka semana nga selebrasyon ang City Enro. Samtang magluwas sa Ingore, handa naman ang City Enro sa igapatigayon nga mangrove tree planting sa Hinaktakan Bird Sanctuary sa La Paz. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Video sang traffic auxiliary nga nagasaot ginkawilihan sa mga netizens. Pasay ke besaran, lekong so skidi, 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 skidi. Sa cellphone video nga gin-upload sang isa ka netizen nga si Sofia Henson, makitaan nga masinadyahon nga nagasaot ang traffic auxiliary nga si Ricardo Kiman. Istorya ni Sofia, wala sang nagatukar nga music sang iya nakita ng traffic auxiliary nga nagasaot sa kilid sang karsada sa Barangay Hibaw-an Norte sa Mandurriao. Wala na lang kasaot-saot sa itiging videoan ko na lang sa gingimuan ko na lang sa gingidit ko na lang saot sa TikTok, ma'am. Wala, namian na ko siya, ma'am, kay ano lang sa bala, ma'am, chill lang sa. Ginkawilihan sa mga netizens ang ini nga video, rason nga nakakuha ini sang 1,300 views sa social media.
Para kay Kiman, ang pagsaot ang iya pamaagi agud mapagwa ang kakapoy sa trabaho. Makapoy man ti, sa gulingon ko nga, sautan ko lang para makuha, papang pampakuha kapoy, bla ma'am. Pulo na katuig sa serbisyo bilang traffic auxiliary si Kiman, kagdamo na nga mga pagpanghangkat sa trabaho ang iya naagyan. Isa na diri ang magsulay sa init kag ulan. Ito ang gusto ko dari mga driver nga sampod be. Meron man sa mga sa kakasala man driver nga sa traffic ka. Meron man nga disregard bala ma'am. Amo na. Okay mo lang ma'am kay siyempre sa kun kaya ma'am nga traffic. Di siya kung bagay advance lang nga munisyon doon kanila kung traffic kakay mo ikaw ga monitor sa tunga ma'am mo. Mensahe ni Kiman sa mga kapareho niya nga traffic auxiliary nga sa piyak sang kakapoy, magtrabaho sang ensakto kag mangin positibo sa pagpangabuhi, agud ma-enjoy ang trabaho. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Esports, isa ka alternatibo nga hampang subong nga wala ginapahanugutan ang contact sports. Madasig nga hulag sang matakag kamot, teamwork kag koordinasyon sang isa ka grupo ang kinahanglan agud mangin isa ka esports player. Suno kay John Felix Bulanadi, isa ka esports enthusiast. Siya ang nagkampiyon sa ginhiwat nga League of Legends Wild Rift category sang damlaglang. Ang torneo ang ginorganisa sang Iloilo City Sports Development Division Office. Ang tagsa ka team ginalakipan sang tig-5 ka mga miyembro. Online ang pamaagi sa paghampang gamit ang mobile phones. Para kay Bulanadi, ang paghampang sang League of Legends Wild Rift nangin isa ka pamaagi agud makalikaw siya sa stress. Ina bangod magluwas nga makalilingaw ini, mahimo man maghampang kaupod ang iya mga abyan samtang naga-live stream. First, nakabulig ni sa benepisyo sa amon kay amo ni nag-start sa amon bilang passion namon. So, ang nakabulig ni sa sports namon like for stress, mga problems nga gina-face namon, nakabulig ni sa amon para tubangon kag makapangita kami sang way bala nga makalipay kami for the meantime. Dugang pa sini, wala man niya napabayan ng iya pagtuon. Actually, di magidbudlay, magbalanse ni sa paghampang ni. Kay may mga times man nga hindi man kailangan ipilit, bala like mapulaw gid nga or something nga full force gid maghampang, dapat balance lang gid. Like for example, sa gabi pwede ka maghampang or sa aga tuon kanay. Lubos ang kalipay ni Bulanadi sa kalalagan sang ila grupo nga FTG Esports. Dako man ang benepisyo nga naangkon nila sumungod nga naghampang siya sang esports. Sa paghampang sa mga tournament, mas nagdugang ang iya kumpiyansa sa kaugalingon kag nakaangkon man sang madamo nga mga abyan. Ang personal nga nabatyagan ko sa pagdaog naman is syempre happy man kami. Kay syempre sa pangabudlay bala namon sa paghampang kag practice perme. So, do worth it man balamon nga mga ginaobra. Sang damlag lang, personal nga ginhatag sang alkalde ang award kag sertipiko sa mga nagdalaog sa torneo. Ginpahayag ni Rudy Verhunco Sr., head sang Iloilo City Sports and Development Office, nga ginduso nila ang esports. Bangod magluwas nga iniisa kasahi sang non-contact sports, makabulig man ini sa paghana sa mga kabataan sa patag sang online gaming. Ang mga nagkampiyon sa tagsa kakategorya sang esports ang mangin opisyal nga tiglawas sang Iloilo City sa national kag international competition. Considering sa mga pandemic, do kagkapin pas bang doon di stable pang aton nga situation sa city. So kami sa Iloilo City Sports Development Division, despite siniga pangita kami gapon sa mga programs para makago kita. So ang Mobile Legend tournament is allowed ni sang ITF because nga non-contact sports. So kag na-considered naman sa buong napansing Philippine Sports Commission nga sports, no? Do gina-recommend naman nila kaya ang aton nga mga players daw na competitive naman even sa international competition ng Philippines when it comes sa Mobile Legends. Magluwas sa League of Legends Wild Rift, mayara man sang iban pangasahi sang electronic sports. Pareho na lang sang sikat nga Mobile Legends, Dota, Counter-Strike, Fortnite, Overwatch,
Hearthstone kag madamo pa. Sa subong non-contact sports lang anay ang ginpasugtan sang National Interagency Task Force nga ginpatigayon sang City Sports and Development Division Office. Sa tion nga magdubo na ang COVID-19 cases, mahimo na ibalik ang pagbukas sang iban pa nga contact sports. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.